Patay samtang ginabulong sa ospital ang isa ka mekaniko matapos ginapahayag ginlampusan kagin kastigo sa magpamilya sa Barangay Rizal, Pontevedra, Capiz. Sa exclusive nga interview sang K5 News FM Rojas kay Rona Jane Villanueva, gumangkon sang biktima nga si Ronilo Batuigas, 43 anyos. Iya ginpahayag nga natabo ang insidente sa tong Mayo 3, pasado alas 8:30 sang gabi. Sunod diri bag-o lamang abot ang biktima nagikan sa kasal sa Barangay Kugon sa kayang iyang karangkar kung sa diin ang sospek nagainom, nagawinangot kag nagapanghangkat sang away. Bangod na impito ang biktima nagkuha ini sang tubig kag ginbasya sa atubang sang puluyan. Ginpayag pa ni Villanueva nga ginambalan niya ang iyang atiyo nga pabayan kag hindi na lamang pagsapakon apang samtang nagadiskarga ang biktima sa mga kagamitan. Hinali lamang nga nagpalapit ang sospek nga may dala nga CPR lens nga gingamit hampak sa biktima nga naigo sa iya nga ulo. Likawan ang masakit, papakuron ang immune system, Mighty C. Kadungan sini nagpalapit man ang 5 ka mga kabataan nga 4 ka babae kag 1 ka lalaki subong man ang iya asawa nga nagpuli sa biktima tubtob nga natumba ini. Dugang pa nga isa diri ang nagbuno sa iya tiyo gamit ang ginapahayag gunting nga naigo sa kilid sang biktima. Matapos ang insidente madasig nga nagbalik sa ila puluyan ang magpamilya kag nagpanarado samtang sila naman ang nagpadulong sa Pontevedra PNP agod ipabalhag ang natamo. Ginpadangat sang pamilya ang biktima sa Bailan District Hospital agod madapatan sa nagakaigo nga pagbulong apang gilayon nga gintransfer sa ospital sa Iloilo bangod sa critical nga kondisyon. Alas 2:30 sang kaganon, Mayo 6, ginbawian na sang kabuhi ang biktima samtang yara sa ospital. Panawagan karon sang pamilya nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sang ilahi mata. Ilabi na nga nakapalagyo ang may kahimuan sa mga insidente. Kini si K5 Mayla Vasquez Puentes para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Capiz, K5 News FM. Madugay ko nagiging na problema ang pabalik-balik ko nga ubo. Sang nabatian ko sa radyo ang klinika D3 Bio, akon gid iniging tilawan. Epektibo gid batok sa ubo.